Para sa mga balita sa buong adlaw. Simbahan, kapulisan handa na para sa simbang gabi. Ginkumpirmar ni Reverend Father Angelo Colada, Director of the Archdiocese Social Communication Office, nga nakapreparar na ang parish priest, lay ministers, church organizations kag personnel sa pag-welcome sa mga deboto para sa unang adlaw sang simbang gabi. Samtang ang kapulisan sa syudad kag probinsya sang Iloilo ang ginpabaskog ang pagbantay para sa seguridad sang tanan. Suno kay Colonel Jureste P. Coronica, Director sang Iloilo City Police Office, ila ginalauman ang pagdamo sa mga tawo nga ma-attend sa misa. Gani nakigangot na sila sa force multipliers, security guard kag iban pa nga law enforcement agencies. Nagpahanumduman si Major Rolando Aranyo, nagpamabas ang Iloilo Provincial Police Office nga kung maghalin sa ila panimalay, siguraduhon gid nga nakachekyar nga wala nakasaksak nga kuryente. Nakalak ang panimalay kay kung pwede maka-invest sa CCTV agud malikawan ang kinawatay. PCG Western Visayas naka-red alert sini nga holiday. Naka-red alert status na ang Philippine Coast Guard Western Visayas para sa pagsaulog sang Paskwa kag bagong tuig. Suno kay Coast Guard District Western Visayas, Captain Weniel Azcona, ginalauman nila nga magadamo ang mga pasahero sa mga puerto sini nga Disyembre. Agud masiguro ang seguridad sa pasahero nga magabiyahe sini nga holidays, nag-deploy ang PCG sang mga personnel sa tagsa ka mga puerto sa rehiyon. Ginasiguro Manila nga si Worthy ang mga salakyan pandagat nga nagabiyahe kag ang hugot nga pagbantay kontra overloading. Nagapakig-angot man sa karon ang Coast Guard sa iban pa nga law enforcement agencies agud nga mabantayan ang pagtabok sa mga kontrabando, ilabi na ang illegal nga droga. DoTr ginaduso ang pagpalapad sang Iloilo Airport. Ginhambal ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista nga kinahanglan palaparon pagid kag mas panamion ang Iloilo Airport nga nahamtang sa banwa sang Kabatuan ini matapos makita ang sitwasyon sang siya nagbisita dire. Suno kay Bautista ang proposal para sa privatization sang airport ang nagumpisa sa administrasyon ni DoTr. Subong sila ang nagapakig-angot sa isa ka proponent para sa mga dokumento bilang pagsunod sa guidelines sang Public-Private Partnership o kun PPP. Dugang pa niya nga dapat maka-cater ang airport sang 10 million nga pasahero kada tuig agud makabulig sa ekonomiya sang Iloilo. Wala man nakamuno si Bautista kung sino ang proponent pero suno sa PPP Center, duha ang potential investors nga nagpresentar sang unsolicited proposals sa DoTr. Para sa Panay Balita, ini si Jen Baylon, ang inyo kapian. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.